Online sa hotline. Councilor may nga sir si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod, Councilor Al. May aga si imo and of course sa tanan natin nga tagpalamati labi na gid sa mga suki mga taga Macolod may aga sa atin. Sir, when you say nag-umpisa na ang bidding process sa school supplies, meaning may available na sir nga funds, no? That is correct. Ang ginahulat ko na lang ang final number halin sa DepEd kag ang amount nga kinahanglan para sa school supplies. Mm-mm. Hopefully by today maka-issue na kami sang PR or purchase request. Mhm. Kag kung matapos ng bidding process, pwede na dayon ma-provide na sang madaog nga bidder. That is correct. Pwede na siya ma-provide kag ma-distribute na. So Ah. ang ato nga timelines na more or less mga ginalantaw kong timelines but ako nagmalambot na gid ang November 2 nga natala na nga adlaw nga consider ang aton nga tuyo dira nato di panghatag ang mga school supplies. Mas nami kung earlier than that, mga September nga second week kung mahatag na tani, Councilor. Correct. Kay actually ang aton sini Action Art sa subong nag-abri sang August 22 ang aton nga mga bulutuan no para sa aton nga mga klase but ang mode of instruction is blended pa no. Mhm, So mhm. there are times ka may ara nga face to face, may times nga ara nga module. Kag sang sinila ni August ang San Olan tarang pungko hindi tagid malambot ang adlaw kung nagsugod kita sang kay wala pa kita sang actual numbers ng enrollees. Aha. Subong nga may ara na Action Art ang ginatingwaan tagid kaysa ang nga November 2 kaysa November 2 git actual magasugod ang aton nga actual face to face classes sa November 2. Yes, correct. Hopefully by November. Aha. So ginatingwaan tagid on or before mo ang akon nga commitment. Ang istorya na gid kami ni Mayor Aldi kagapon kag nagambal ko siya mayroon na kita nang nag-iigo nga pondo may ara na kita nga ano ang proseso sa balya sigura na ang PR start the bidding process na. Yes, by the way, sir, kundi sining awake nagsugod ang blended nga instructions sa DepEd, why magid so far no sa mga feedback nga nabaton ang committee mo nga may mga daw concern coming from the teachers o mga principal, sir? Well, actually, nagalibot gid ko, no? Physical. Ginatinguan ko gid nga mabisitahan ng tagsa-tagsa naton ka mga bulutuan. As a matter of fact, ma-resume ko sang paglibot ko by next week. Aha. But ang pinakadako naton nga feedback from our teachers is of course ang aton nga job order casuals nga para sa ilang function abi sa mga eskwelahan. That is number 1. Pero nasulbar na ina. Number 2, ang madamo no you have to understand that duwa ka tuig nga wala kita naka-report sa eskwelahan Action Art pag chimpo sang inulan grabe ang tinulo sang mga atop naton no and there are even some schools nga adre na gid sa akon nga barangay sa barangay Villamonte may ara kita da sa Corazon Locsin Elementary School Monteribano Elementary School may mga classrooms nga hindi na mausar kay mga daan nga mga structures bala Action Art. Yes, sir. Tapos ang ilang salog mga kahoy pa. So kadamo sang mga schools. So I think they decommission sila do anom gid ka classrooms. So kanugon bala that these are space nga mausab pa para sa aton nga mga estudyante. But ang akon nga plano sini ginambalan ko naman ni si Mayor Albi but munuhon ko pag ini maset committee kay Congressman Greg Casataya, representante naton sa Lone District of Bacolod, na kung pwede matagan sa nagakaigo nga pundo ang repair and rehabilitation of our classrooms. Na wala sa payan kadamo kita sang bag-o, but damo man kita sang kinahanglanon sang talatapon nga mga problema bahin sa Action Art. Yes, sir. So, keep us posted ako para mapabalot man ng public by next week. Siguro kung ano na ang paglibot mo kag pila ka mga schools ang kinanglanon gid kag basi mabudgetan man kundi ang DepEd pa ka download para sina nga mga repairs o kalayuhon at least ang city basi maka-provide man nga in preparation come sa November, sir. Correct. Kag maka-augment man ang office ang aton representante sa Kongreso, kay Congressman Greg Casataya pagi sa DPWH. So, salamat kid Action Art. Yes, sir. Ano lang ko makamyaw lang ko bisa akon amay. Actually mo wala ko kasabat sa imong okay. Kanina kay birthday sa akon amay nagbisita ang iyang mga barangay scholars sa iya sa balay no. Ang mga barangay scholars ini Action Art are deserving and willing students. Okay. Na gusto mag-eskwela sang chimpo ni tatay ko sa West Negros
college, now Ah. Negros University, nagpatigayon sa isa ka scholarship program, ang tawag niya Barangay Scholar Program. Okay. So there were about 3,700 recipients of this program. Bako So damo. ara sila subong nag-greet sila sa amay ko, kay Atty. Alex Espino, who is celebrating his 84th birthday today. Wow, happy birthday, Attorney Alex. Happy Salamat, birthday salamat. gid sa amay mo, Councilor. Salamat, Actionar. Pero by the way, isa na lang gid ay if you may, Yes. kumusta ang assessment kag biglantaw mo sa performance ang taga Bitaw sumong in managing the traffic, sir? What ako nag-suggest ako nga may revamp kita dira. We have given ample time, no? Dira sa Bacolod Traffic Authority. Sa matter of fact, nagatala na ako nga magbisita dito sa ilang opisina. Aha. Sini nga adlaw, Yes, sir. but kay tungod nga ang traffic naton has to be addressed. Aha. Ang problema natin sa traffic. Ilang taon ko kung sinugid ang ang administrative officer is very important to the functions of Bitaw, Aha. which is a civilian in nature nga office, no. Amo na ang problema naton kung ang aton dira nga designate nga administrative officer. I know that they mean well, nagatingwa man sila, but ang delegation sa authority sa opisina hindi mo ma-maximize. Kinahanglan sila dira civilian appointee. Kaya nahambal ko naman ni kay taka-istorya kami ni Mayor Albi, and he has given me a free hand sa pangita, no. Although nga wala pa, ang subong ang ara dira subong si Major Jun Lipa magyapon. Yes, sir. Yes, sir. Sige. On that note, Councilor, salamat gid. Happy birthday liwat kay Attorney Alex. Good morning. Salamat, Action Art, and mayong aga sa aton. Action!